North Capitol Road, hindi naman maagyan ang North Capitol. Makaagi ka sa North Capitol Road, pero liko ka sa Aguinaldo. Oo, liko ka sa Aguinaldo. Diatson dito sa Kuan, sa may North Drive, La Corner, North Drive, kag Lacson, sirado naman sa pasulod sa Lacson. Hindi ka nakagigina. Dito sa Burgos Super libot. naglibot na ko Burgos na ko. Kaya aga, pagliabi ko anay, gani, kabalo mo ko may road closure, 19. Pero abi ko anay, karon pa iya. Gali aga pa ginasirana nila dira, no? So ang sa Lacson halin sa North Capitol Road, sa South Capitol Road, pakadto dito sa corner sa BS Aquino kag Lacson, sirado na da, no? Sa aton mga motorista, medyo aware na kita sina, no? Kaya start na sila set up Set up sila sa mga stage, speakers, sa mga banda stage. siguro bla na mga banda na da mo kay daw puro man lang da banda gro sa nga area, no? So, medyo pangita na kadaan, budlay pa kadaan magagi subong sa kuan sa Burgos nga halin ka diri ba sa kuan sa Bias Aquino, diri ka maliko sa Nara da nga dalan. Kuan ang ano pa nawag sinigan ni ay nang gutok kay kadamo sang dalan bang inaubra. Correct. Yawat, kagapon ka ni perti gida iya ka May sundan ka lang nga isa ka tricycle diya, yawang ka na mo. Wala magsiging tricycle sa spunta, ti hinay ka sang tricycle. Ginag ba sunod ginal ni ko laban ko ni karon sa late mo. Pero may lang kay ang tricycle ginbusinahan ko nagpahigad. May ara nga daw. Meron na ni bala ka di sunda pa. Anyway, good morning sa aton nga mga ka-action dira nga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow and share sa aton nga FB Live, no? Sige, ara na sa Emotion Doors. Wala pa action boy, pero good morning lang sa watching subong si Marilo Alcober, si Jersey Stereo Bali, Miss Stereo Ball gali, Miss Jinky Dialagdon, good morning dara sa may Phoenix, Arizona. Si Dennis Richard Tiboroma sa may San Enrique, Jerry Mac Horkin, good morning man. Ana Sinoro, good morning man. June Sibalio, Stella Maricelis, kay Ray Flores Barioga, Philip Alonsagay, sir, good morning dara sa may Japan. Araman si Ma'am Luing Melos, Action Boy sa may Bago City. Yes, Chel morning. Aguarense, good morning man. Kaya good morning sa tarang ARB Fans Club, Action Boy, nga nag-monitor sa aton. Yes, sakay amigo ko da Berne Buen Consejo bla kagawad dira sa may Ibe Magalona mang aga dira sa imo, no? Good morning. Si Russell Gomez man mang aga sakay Maria Teresa Linahakaya. Maraming aga dira sa imo. Miss Tere, good morning. Matapos na yung maskara sa 23, hindi ba? Ang Maskara Festival. 23 na yung ma-end, no? Ti ang bago, kuan man na sila, ma-fiesta man sa bago. Naman. November 5 naman. Para naman sa Al 5 de Noviembre. Yes, okay. Sige, standby mga ka-aksyon sa mga balita lokal. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita lokal, patay ang isa ka barangay kagawad matapos ang ginluthang sang wala pa makilalang mga persona sa barangay Tabon sa Banwasang Valle Hermoso, probinsya sang Negros Oriental, pasado las 5 ang tagna sang hapon sang Oktubre 17. Ang ining biktima gikilala kay Sinon Cadorna alias Noni, kagawad sang barangay Tabon sa Banwasang Valle Hermoso. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Rolando Lavisto, ang spokesperson sang Negros Oriental Police Provincial Office, nagalakat si Cardona kag papauli na kuntani sang ginbalabagan sang duha ka mga armado kag ginluthang. Nakaangkon si Cardona sang maramong apila sa lawas sang intunaan sang iya nga kamatayon. Sa karon, blanco pang nopo sa motibo sa likod sang krimen kag sa identity sang mga suspetsado.
Ginako sa Leonardo Panaligan Command, New People's Army o NPA ang pagpatay sa kagawad sa barangay Tabon, Banwasang, Valle Hermoso, probinsya sang Negros Oriental, pasado alas 5 sang hapon sa Oktubre 17. Sulok kay KJB Regalado, spokesperson sa Leonardo Panaligan Command, si Zenon Cardona, isa ka masupog intelligence asset sa 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army. Dugang panirgalado, nagapamahog si Cardona sa mga pumuluyo kag ginapilit sini nga magsungka ang mga inosente nga sibilyan kag ginako nga taga-suporta sa nga NPA. Akon ginapaako nga taga-suporta sa NPA. Ginaligar man sa NPA nga si Cardona ang nagapatupato sa mga kaso sa mga inosente nga mga sibilyan. Dakop naman ang isa ka public school teacher matapos ginservice sa iya ang warrant of arrest sa kaso nga paghimulos dira sa may barangay 4 poblasyon siyudad sang Kabankalan. Mga pasado alas 10 ang takna sang aga sang sa Oktubre 17. Ang ining subject sang arrest warrant ginkilala kay Ray Reyes, 49 anyos, kasado kag residente sang Georgina Homes, barangay Binicuil, siyudad sang Kabankalan. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sang Kabankalan PNP. Si Reyes ang nakabing top 1 most wanted person sa Kabankalan PNP. Si Reyes ay may warrant of arrest sa kaso nga 3 ka counts ang paghimulos kag 3 ka counts ang sexual assault nga gipapanawag sa Regional Trial Court Branch 61 sa siyudad sa Kabankalan. Sunod kay Flores, wala sang piyansa ang kaso nga rape ni Reyes, samtang tag 180,000 pesos naman ang ginrekomendar nga piyansa para sa 3 ka counts ang sexual abuse. Pahayag pa ni Flores, ginimuslan ni Reyes ang isa ka babae sumugod sa itong nag-edad pa lamang inisang 15 anyos. Dugang pa, pag lambot sa tagreklamo sa legal nga edad, diri ka nakakuha siya sang kumpiyansa nga magreklamo sa kapulisan. Ginkumpirman man ni Flores nga ginapahog ni Reyes ang tagreklamo agud hindi makapanugid sa mga otoridad. Preso karon si Reyes sa custodial facility sang Kabankalan Component City Police Station. Patay naman ang isa ka drug personality matapos nga ginbuno sang iya nga pakaisa sa Ilagan Street, San Juan Bomba, Barangay Say, siyudad sang San Carlos, Negros Occidental, pasado alas 6 ang gabi, Oktubre 17. Ang biktima ang ginkilala kay Rovin Zapanta, 34 anyos, sang Vigo Stilo Street, Barangay 3, samtang suspect naman ang ginkilala kay Christian Zapanta, 25 anyos, kay residente sang Campo 7, Barangay 5, sa Amuman, siyudad. Sunod kay Police Staff Sergeant Jake Caballero, investigador sang San Carlos City Police Station, nagatambay sa kilid sang dalan si Robin sang nagpalapit ang suspect nga si Christian. Nagluntad ang paglalisay tubtub nga nagabunot si Christian sang ginataklos sini nga kutsilyo kag ginbuno si Robin sa nawala nga bahin sang iya nga ilok. Dead on arrival sa San Carlos City Hospital si Robin. Naaresto naman ang suspetsado sa pagpatay sa isa ka manunudlo sa siyudad sang Naga sa manhunt operation sang gintingob nga puwersa sang Naga City PNP, San Carlos City PNP, kag Calatrava PNP. Kag inisang naaresto sa San Carlos Port sa siyudad sang San Carlos pasado alas 8 ang takna sang gabi sa Oktubre 17. Ang ining suspetsado gilala kay Elmar Himida, 24 anyos, kag residente sang Barangay Ilaya sa Banwas sang Calatrava. Samtang ang biktima gilala kay June Leo Pañares, 33 anyos, isa ka public school teacher sa siyudad sang Naga sa Cebu. Si Pañares na nasapuan patay sa sulod sa isa ka hulot-bulutuan sa ginatrabahoan sining eskulahan. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Jesus Mesahon Jr., ang hepe sa San Carlos City PNP, mismo ang live-in partner ni Alvarez ang nagtudlo ang nag-upod sa Naga City PNP padulong sa Negros Occidental agud manakpan ang suspetsado. Dugang pa ni Mesahon, upod ni Himida nga nagtabo sa iya live-in partner sa pantalan ang iyang magulang kag pareho sila nga wala makahibalo nga may upod ini nga pulis. Gindakop si Himida kag ginako nga dala niya ang motorsiklo nga ginapanag-iyahan sang biktima. Nakuha ang isa ka unit sang Yamaha Mio 125 sa balay ni Himida sa Banwa sang Calatrava, isa ka unit sang cellphone kag wallet nga may 10,000 pesos nga kwarta. Si Himida ang gindalana sa Naga City PNP kag natalana nga pasakaan sang kaso. Patay ang duha ka tuig nga bata nga babayi matapos malumos sa isa ka drum sa San Francisco Village, Barangay Nabulao, siyudad sang Sipalay, pasado alas 8 sang aga sa Oktubre 18. Sunod kay Police Staff Sergeant Cyril Banaco, investigador sang Sipalay City Police Station, upod sang biktima ang sa ila nga balay, ang iamay kag duha ka bulan nga manghod bangod nga nagpadulong sa proper sang Sipalay ang Iloy sini agud magbaligya sang utan. Dugang pa ni Banaco, wala matutukan sang amay sa pagbantay ang duha ka tuig nga biktima
biktima bangod nga nagahilibion ang 2 ka bulan sini nga manghod nga yara sa sulod sang ila puloy-an. Bangod sini nabilin ang biktima sa gwa sang ilang nga balay kag mahimo ginhampangan sini ang tubig sa sulod sang drum. Nagapati man si Banako nga mahimo nagtungtong sa magamay nga bangko ang biktima kag wala sini masarangan ang kabugaton sang nga lawas kag nagungad sa drum. Naglawig pa sang 5 tubtob na 10 ka minutos antes na sapwan ang 2 ka tuig nga bata. Gindala pa sa ospital ang biktima apang ini ang ginbawian sang kabuhi. Ako naman ni Gina Diocampo, iloy sang live-in partner sang lalaking nasapuan patay sa Barangay Granada, siyudad sa Bacolod gahapon sang aga, nga may pagpamahog sa kabuhi nga nabaton paagi sa text message ang iya umagad, isa ka tuig na ang nakaligad, nga nagasiling nga patyon sila nga mag-live-in partner. Ginkilala ni Diocampo ang biktima kay Erwin Abetong, residente man sang Hacienda Carmen sa mga syudad, kag anay construction worker. Si Abetong ang ginpatay paagi sa pagbuno. Suno kay Diocampo, pangimon ang isa sa mga rason nga ginalantaw sa pagpatay kay Abetong. Dugang pa ni Diocampo, nagapangimon ini sa ila tupad balay nga iya man nga abyan. Palayag ni Diocampo, naglakat kahapon si Abetong para mag-ani sa ako na mag-harvest sang rambutan kay ibaligya apang wala na nakapauli. Dugang pa, ginaligar ni Diocampo nga nagagamit sa illegal nga droga si Abetong kag madugay na ginasaway nga untaton ang illegal nga ginabuhat. Sa karon parahan pang investigasyon sang kapulisan. Pilaso naman ang isa ka lalaki matapos nga ginlothang sa wala pa makilala nga persona sa Brose Street, Barangay 4, siyudad sang San Carlos, pasado las 5 sang hapon sa Oktubre 17. Ang biktima ang ginkilala kay John Ron Luca, 29 anyos, kay residente sang San Juan Extension, Barangay 6, siyudad sang San Carlos. Suno kay Police Staff Sergeant J. Caballero, investigador sang San Carlos City Police Station, nakabaton sang tawag si Luca gikan sa isa ka persona ginkilala kay alias Johnny, kaga nagmando nga magpadulong ini malapit sa isa ka hotel sa Barangay 4. Pag-abot sa lugar, nakita ni Luca ang isa ka persona nga nagatindog sa kilid sang dalan, kag iya inigin palapitan, gulpi na lamang siya nga gintiro gamit ang wala pa matumod nga kalibre sang armas luthang. Nakaagom si Luca sang pilas sa paa, likod kag karon pa dayon nga ginabulong sa hospital. Action Radio Philippines Standard Time, 15 minutos na nagaligad sa attack na ng alas 6. Justice Secretary Rimulya narindugan nga hindi magpanaog sa pwesto. Samtang face-to-face classes para sa mga pampublikong eskwelahan mandatory nga mag-aumpisa sa Nobyembre 2. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kagsa Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad
kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre kasi sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sini nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team. Di ka na ito gina-hasta Action Doors kay June Ceballos Dali lang. sa Ibi Grita Magalona. Wala pa ta actually kabasa kag ina-action boy. Doon ko nakabasa kay June. Dili ta kay kay Sir Philip Alonsagay. Good morning. Sige. Si Jersey Stereobolia, okay na sa barangay Wala siya. pa na siya nabasa. Station 6? Wala. Doon na pati ako na kay na. Wala pa. Wala pa. Gin-greet ko lang siya kay watching siya. Way kuya kabasa. So good morning kuno sa Backup 6. Yes. Galibot sila gapamati Action Radio. Okay. Good morning. Nandra sa inyo sa my Station 6. Sa mga taga Station 6 naton dra nga mga amigo, mga amiga, good morning dra sa inyo. Yes. Si Sakay. Richel Aguarense, Action Boy, ara man siya sa Car Kapihan, nagapamati. Good Okay. morning. Sige. Si Torko Jongko, tol, mga aga dra sa imo. Si Atia Kim Eriman. Good morning man, ha? Tay wala ta kapag maskara at di ateng. May lawig pa. Lawig pa, tapos sa Domingo, ano? Kay Sheila Bantolio Alejo, watching from Saudi Arabia. Good morning dira sa imo. Sa akong classmate dira, kay Lilian Bermudez, sa may Melbourne, Australia. Good morning, mga watching man sa Action Doors, no? Yes, good morning, Miss Si Lilian. Lani Villoga, kay ano yung problema sa akon, Lani Villoga. Huaringon or Huaringon. Okay. Good morning. Sige. Kay Ma'am Vanessa Mayo, morning dira sa imo. Kay Dr. Matt Mayo sa may Minnesota, USA. Yes, good morning. Sa kay Tito Murumel Gallo, good morning man. Watching siya, no? Sa Guam, sa sumumoto sa Guam, USA. Wow. Bongga, sana. So, sige, amigo, halong-halong ng daan, no? Abaw. Kukul ba? Sa migo, halong-halong na. Halong-halong. Migo, halong na. Halong-halong. Migo, halong-halong na. Ay, kululbaan na mga muna. Kulul ba? Wala lang. Rage. Nasiling ko. Kay Homa Lumena, good morning man. Ruel Hipilga, listening from Talisay City. Yes, good morning. Si Louis Aldas Sr., morning man. Mary Ann Dioso, patamyaw sa Isabela sa family Dioso, Garzola, Estoya, kag Larodel. Si Andro Mangilan Villarosa, morning dra sa imo. Kay Dante Makilan, Rosemary Valuis sa pamilya Valuis sa Isabela. Jose Hierson Lapinig Junio sa Stonehaven, Granada. Si kumpare ko Ernesto Kutok Barrera, ara man, watching man. Kumpare ko na nga damo kwarta. Wow, bongga, sana all. Ernesto Kutok Barrera. May mga ang ihado ko ni nga kumpare ko ni siya kay ihado ko nga doktor na ihado ko Dr. Barrera, no? Si Faustino Capillo Navarro Jr., good morning man. Wala ko da naglagaw siling ni ating tamad ko baw. Diba? Sana all tamad. Ikaw? Lagaw, tamad? Pag sure ating oy. Lagaw na gina, tamad pa. Good morning, kano aksundor sa bal ni Ernesto Barrera. Good morning, kano sa Good imo. morning, Wandera. Sakay amo ni siyang migo mo dam kwarta, no? Muna sa. Good morning. Ganda si mo, sir, padayon lang sa pagpadamo sa imo nga kwarta. Sila ni Marione, Kabay pang hatagan mo ko. Indoors. Kabay pa nga ma-discover mo ang GCash number ni aksundor. Sa kay Jo Marie Macariola Estelioso, maing agaman.
Si Ernesto de la Rosa, watching man sa Saudi Arabia. Spencer. Oy, good morning, Dara. Si Miss Josephine Lacson sa New York, USA. Yes, good morning, Miss Kag Che. si Mr. Rodolfo Lacson. Kag si Kagawad Imbong Jocampo do aga pag nakita ko ara na sa kay Action Fred nagakuan ga monitor. Ate subong paway siguro at dugay-dugay naman sa morning. Ya, alas 7 naman tama kwanta. Galakat-lakat pa siguro na pakapihan ni Jecho Nabla. Oo, feeling ko man. Oh. Lakad yung mo. Gatakang-takang. Takang-takang nang imo. Kagi kag sundros kadang way. Hindi ko nakabalo. Hindi ka balo. Oh, i-try ko ginatan. Galing kayo nahadlo. Kaya basi maumod ko blaw. Balance man na eh. Oo, gani. So nakatilaw pa ko na sa kuan pa kami daw mga gagmay mga lawas na mula makasaka Kaya, pasang kawayan. Kaya pasang kaya. Kawayan hindi na kawayan. Kahoy. Kahoy na yung ginagamit na. Kahoy. Dan kaya kapablasang kahoy da bla na kadang ka. Daw ko namin man kada tos babaw mo. Gani, katas-taas mo. Sabi nga pag gabi nga mga Pinoy no, mga kaamo-amo na sa Blaya. Actually sa mga na may mga parade na bay nga mo daw may mga kwanla, mga higanti na bla na sila bla. May mga tag-as na mga daw higanti. May higanti sing gamay pa higanti. Nga kadang gliing tapos ga costume ka lang. Tiyang tanaw sa imo, tas taas sa imo eh. Di daw higanti kaya. Daw si Gulayat ka. Kilala mo nga higanti? Si Boy Duran. Tsaka si Gulayat eh. Si Gulayat. Lalay ka mo gulay. Lalay kami na. Tapad balay kami sa una. Galing doon hindi siya kaigo. Siya balay sa ilos. Sige Kaya go. sa akin naginaway sila ni David. Siling ko, gid. Do wala sa ayo hay. Maya, sa ilon lang ko. Likaw na ako. Kaysa ko lang siya katamparo. So, ayun. Hindi rin siya ginawa. Tiraduron sa ni David. Ay amo na sa ulay layo daw na amo na bla pero amo na sang mood ang mo sa motor no subong tirador na niya. Oo no. So mga bata subong asa na bukid ko sa nagahampang gyapon. Daway na no. Duway na Tirador. nakita. So nakita ka lang kahoy nga daw amon ilimuari namin mong tirador. Especially bayabas bro. Stand by sa aton nga mga balita national. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad,
illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Justice Secretary Crispin Remulla nga hindi matabo nga magapanaog ini sa pwesto sa piyak sang pila ka mga panawagan. Ini ang reaksyon ni Remulla matapos ipanawagan ang iya pag-resign na kasunod sa pagkaaresto sa iya kamagulangan nga bata may angot sa illegal nga droga. Sunod kay Remulla, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. lamang ang may otoridad kung dapat siya nga maghalin sa pwesto. Una ang hinpahayag ni Presidente Marcos nga wala sang basihan ang mga panawagan nga pag-resign ni Remulla. Ginpahayag sa Department of Education akong DepEd nga mandatory na umpisa sa maabot nga Nobyembre 2 ang face-to-face classes sa mga pampubliko nga mga eskwelahan sa bilog nga pungsod. Pero hindi sakop sini ang mga eskwelahan nga natagan sang exemption sa regional director sang departamento subong man naman nakanselar ang klase bangod sa kalamidad. Sa ginpagwa nga pahayag sang DepEd, tanan nga pampubliko nga eskwelahan sa bugos nga pungsod ang ginmanduan nga i-implementar ang 5 ka adlaw nga in-person classes umpisa Nobyembre 2022. Nanawagan naman ang grupo sa mga manunudlo nga dapat tugutan man ang mga public schools nga padayunon ang blended learning sa masunod nga bulan. Ini kasunod sang anunsyo sang DepEd nga magapadayon ang blended learning sa mga pribado nga bulutuan. Sunod kay Benjo Basas, chairperson sang Teachers Dignity Coalition, may mga bulutuan pa nga kinanglan nga magpatuman sang distance learning. Para sa grupo, makabulig man ini sa advokasya sang DepEd nga mental health para sa mga manunudlo kag estudyante. Apang sunod kay DepEd spokesperson Michael Powa, pwede nga magpadala sang sulat ang regional director sa mga eskwelahan kung luyag pa nila nga magpatuman sang blended learning depende sa ila sitwasyon kaangay sa naapektuhan sang kalamidad. Ginpahayag ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos nga nagsungka na sa kapulisan ng gunman sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Sunod kay Abalos, sinilang o kon kahapon lang agas sang Martes, Oktubre 18, ginakumpirma niya nga yara na sa kustodiya sa PNP ang suspect nga giningadlan kay Joel Estorial nga taga syudad sa Quezon. Sunod pa kay Abalos, ini siya nga report ni siya nag-surrender bangod sa kahadlok kag sa iya personal nga safety pagkatapos ginpagawa sa publiko ang iya siningay tsura. Dumduman matapos ang programa, papauli na sa iyapulian sa Las Piñas City si Lapid o kung si Lapid sang ini ang siyang ginluthang sa Oktubre 3, 2022. Ginaprubahan na sang Department of Health ang pag-usar sang CoronaVac anti-COVID-19 vaccine sang Sinovac para sa kabataan edad 6 tubtob 17 anyos. Ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga sa rekomendasyon sang Health Technology Assessment Council, mahimo na gamiton ang bakuna bilang primary vaccine series sa nasambit nga age group. Dugang pa ni Vergere nga ini isa ka alternatibo para sa mRNA o mRNA vaccines nga available sa Pilipinas. Doble ang ginahimo clearing operations kag electric line restoration efforts sa naglain-lain nga talatapan sa gobyerno sa mga lugar nga ginlaslasan sang Bagyo Neneng. Sunod kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa karon na balik ng supply sang kuryente sa 13 ka munisipyo sa Ilocos Region kag 5 ka probinsya sa Cagayan Valley. Padayon man ang road clearing sa 34 ka madalanon nga hindi malabyan. Yara na sa 32 ka evacuation centers ang nadulungan sang food packs base sa reports ng Department of Energy, Department of Public Works and Highways kag National Disaster Risk Reduction Management Council. Yara sa 27,914 ka individual ang napektuhan sa bagyo sa Cagayan Valley, Ilocos Region kag Cordillera Administrative Region. Yara sa 1,192 ka pamilya ang preemptively evacuated, samtang yara sa 285 ka pamilya ang yara pa sa evacuation center. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Inyo ginmamatian ang mga balita diri sa Action Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Action Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension.